Hello guys! May bongga ka na, isa din na. Bantaye! Bantaye! Alam mga kabantaye, by the way, sa Bunggali, may araw kita, bongga ka na. Para isa ka pang gastan. Ara siya? Okay, pero daw para sa... Pwede sindes na sa mga nanay. Oo. Anong purpose sa bongga ka na yun? Para mapakita sa mga nanay latali. Wow. Mahatag man sila sa school, donations. Iya ka PTA program. Okay, sakto again. Iyan ni PTA program. So, pito na sila kabilog ng mga nanay. Ang mapaindis-indis karon may best in talent, gown, ano pa? Production number. Production number, etc. Ari naman, nagsugod na ang bongga kanay. Bantaye. Kalain sa tingko nung lata, maniman. Reklamador ko na sa Mahinga. Amay namon sa langit, nagapasalamat kami sa sini nga hapon. Nga ari kami nilitanan nga nagatipon para sa first ever Bongga Kanay namon para sa PTA program namon. So we would like to greet sa aton mga bisita subong, no? Tinapangunaan sa aton mga city councilors. Honorable Mayet Habiliana Yao, Councilor Maya Femi Alvarez Marter, Honorable Councilor Lenny Alvarez, from Barangay Tampine, Tower PTA official seated by Mrs. Sinara Fitiza, Edris faculty and staff of Leonor de la Rama Elementary School, sa mga ginikanan, sa mga nanay, sa mga tatay, kag sa mga bata nga rin din subong. Labi-lagin sa mga bongga kanay nga mga participants. Ang mga pinakaitan ka mga nanay!
H. Quiet. Standing in front of you, my name is Michelle A. Bernardino, and I am a mother of not once, not twice, but thrice. Now, bago ko isali ang tabladong ito, meron akong maiiwang isang kasabihan. Sa haplos ni nanay, bukas ang lumbay. Pero, sa kastigo ni nanay, kailan lang ako mapatay. Quiet, sis. Di pa ako tapos. Sa mga dalaga dyan, kung ayaw mo mag-isa kay Lord, hindi mag-uyat sang kaluylo. Parental guidance. Kung sino sila, kung hindi ko gusto maging amay, tulok-tulokan nyo lang aray. Aray! Thank you! What's up, Madam People? My name is Junabey Siguala. Naniniwala po ako sa kasabihan ni number 6, then I take. Ay, mga katira at ang buhay! Ladies and gentlemen, our son of the lovely candidate, introduction number! Ate, tatatak! Wow, may pinagusto lang. Pak! Pak! Chabakana, chabakana. Muy
STM. Ang nagwa alas 19:05. Ay, wala ko lang Painggat ka mo kung dati. ang 1,000 gram may ara sa 1 kilogram, pila ka gram ang ara sa Instagram? Alright. Kung ako, hindi mo masapat. Alright, no? Ang ara, pila ka gram ang ara sa Instagram is isa lang. Kaya isa mo lang Instagram. Okay, no? Your question goes this way. Kung isa ka kailoy sang bata nga salawayon, paano mo madisiplina ang imo nga bata? Again, kung isa ka kailoy sang bata nga salawayon, paano mo madisiplina ang imo nga bata? Para sa akin, kakausapin ko siya ng maayos sa tamang paraan. Lalagay ko siya sa kwarto, isasabihin ko sa kanya na, anak, mali yung ginagawa mo. Hindi ko siya kailangan ipakiya sa mga ibang tao. Kasi mas lalo siyang naiiyak. Yun lang po. Thank you. Isulot. Talaga tulog-tulog ka sa kwarto. Okay, your questions goes this way. Sino ang nagkagat sang logo sang Apple nga wala yanigin ubos? Di ba ang Apple may logo utot na naman sa Alright, no? Kung ang imo bata nga pasaway ginpapungko sang maestra sa gwa sang klase para mailikaw sa iya mga classmate, dapat bala siya ipatulpo. Kung ang imo bata nga pasaway ka ginpapungko sang imo maestra asang maestra sa gwa sang klase para mailikaw sa iya mga classmate, dapat bala siya ipatulpo. Ngayong hapon sa liwat, bilang isa ka Inoy, kag isa ka maestra nga aton nga nakilalaan, isa ka maestra, itindog man nga Inoy sa aton nga kabataan. Kung ina nga sitwasyon, wala, hindi ko magbatulpo. KMJS. KMJS mo lang? Sabi ako, ko ang maestra, nagmamatian kung ano ang rason nga ang amo na ang naginimo sa akon nga bata, kag ang akon bata, istoryahon ko man, kag ipaaghan nga ang sala yang nga nahimo para sa liwat nga hindi na magpasaway ang akon nga bata. Salamat. Okay. Sa kanta nga manok sang pula, ano nga kulor ang pakaisa sang manok nga pula? Okay, question go this way. Oh, kung ikaw isa ka iloy sang bata, nga pala absent, paano mo makumbinser ang imo bata nga di mag-absent? Kung ikaw isa ka iloy sang bata nga pala absent, paano mo makumbinser ang imo bata nga di mag-absent? Mayong hapon sa tanan, ang akon nga himuon sa akon bata nga pala absent is istoryahon ko siya nga ang edukasyon importante nga matapos kaysa uli siya lang makabulig sa iya nga kaugalingon. At kung may ubra na siya, makapagusto siya sa iya nga gustong baklon or iya nga gusto nga mga pinanglanon. Kung ang imo nga bata pala absent, hindi magpa-eskwelahan. Kabalong ako nga para wala sa absent. Siyempre kung nasa eskwelahan, hindi ko absent. Your questions goes this way. Kung ang isda may hasang, ano naman may ara sa hasang? Joke lang. Ito kasi seryoso. Question, madam. Okay, bilang isa ka Iloy, paano mo buligan nga makatapos ang imo bata sa pag-eskwela? Bilang isa ka Iloy, paano mo buligan nga makatapos ang imo bata sa pag-eskwela? Maayong hapon sa tanan. Para po sa akon, buligan ko ang akong bata sa pag-eskwela. Mapisan ako sa pag-atipan sa iya. At
Hindi ko sa pagpabayaan. I-guide ko sa na para hindi sa pariwara at makuha niyang iya pangarap at ulo mo. Thank you so much. Actually, kung bilang isa kay Loy, kung ako makutono, paano mapatapos, mabuligan ang bata, mapatapos sa eskwela, i-enroll mo siya. Kaya kung hindi siya ma-enroll, hindi siya ka-eskwela. Amo na kaya kasi, gusto. So, paano mo tap naon ang imo bata kung inigahimo malain? Paano mo tap naon ang imo nga bata kung inigahimo sang malain? Mayong hapon din sa inyo ka na. Akong hindi nga tapnaon sa maayo nga paraan. Siyempre, kailangan kinahanglan din nga istoryahon din natin yung isang maayo, mahinahon kumbaga. Kaya hindi marini sila madala sa isinditan lang o sakiton ba. Siyempre, pamangkuton natin kung nga nahimo nila ina para mabatian man natin ang side nila. So, kinahanglan din natin ina sila istoryahon sang maayo. Amo lang ina kung madamo din sa layo. May gusto ka pasalamatan? Thank you, Gin. Sana ako lang sangkaw. Dahil na, kapalo kong ara ka dito. Kundiin ka man, dra ka lang. Alright, your questions goes this way. Paano mo ipakita sa imo nga mga bata ang imo pagpalangga? Paano mo ipakita sa imo mga bata ang imo pagpalangga? Thank you, Gin. Sumanami yung mga pagmangkot. Pag mayong hapon sa tanan. Para sa akon nga isa ka Iloy. Himuon ko gid ang tanan para maipakita o kung ipabatsyag sa akon mga kabataan ang akon nga pagpalangga. First, paeskwelahon, pabayuan, at syempre, ihatag kung ano ang ilang na kinahanglan. Bilang isa ka Iloy, sa adon madamugin, especially mga broken family. You're so emotional. There's a joy lang. Kaya kami siya true. Isa ka Iloy. And I thank you. LL, kabate ka to? Kung paano ipakita ang pagpalangga, paeskwelahon, baklan sang bayo, kaya tagakinanglanon, ang agi, kaluluoy. Pagkatapos mag-graduate, nga nga. Wala ka na jowa, wala ka pa kwarta. Kasi you do know the liars are fake. You know? O, pili. Tingnan na pinaunta. Kasi may gusto ka pasalamatan? Thank you sa mga supporters ko. Supporters, do eleksyon ba, no? Ano na, paano si Jazz? Wow! Alright, ang pagdisiplina bala sang maestra sa imo bata, malain bala umaayo. Ang pagdisiplina bala sang maestra sa imo bata, malain bala umaayo. May nga po sa inyo tanan, natural, maayaw gidya kay para sila na. Ano gidya? Thank you. Wala sa choice, maestra, tubang eh. From the movie Train to Busan. Sa Pond Committee, ganito may tubig, makapasakos pag may time na. Wala, lakta, lakta, andyan! Ha!
hello mga kabantayen, natapos lang ato niya. Bongga Kanay, nag-enjoy ka mo? Yeah! Okay. Very first Bongga Kanay. So hopefully may harap pa next year. Bantaye! Bantaye!